Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pangpangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Miyerkules, Setyembre 21, 2022. Magkitaan kita live sa among official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod, kag mabatian pa sa www.actionradyobacolod.com.ph. Kaming inyo mga tagbalita. Aksyon ang Defensor Risa. Kag Aksyon Dale Salazar para sa mga pangulong dinalan na una kita sa mga balita lokal. Motorcycle rider patay matapos malapakan na sang truck. Internal rules ang SP Bacolod ginamyendahan. Sa balita national, 60 pesos nga flag down rate ginaduso sang grupo sang taxi operators. Ginbuhin nga 10 billion na pesos para sa 2023 nga pondo sang SUCs ginapabalik. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty. Mayong gabi sa mga kaaksyon namon and welcome na sa aton sining evening newscast. Karon nga Wednesday night mga kaaksyon. Sige, sulod ka mo sa aton sining Facebook Live. And bardagulan kita online mga kaaksyon. Send na sa inyo sining mga greetings pag sa comment section sa aton sining Facebook Live mga kaaksyon. And kamusta ka mga kaaksyon? kita o gidang pagtangla maksyonan ba? Sure. Sige, si Sir Jesus Cañete Celestial, good evening, watching from Basak, Lapu-Lapu City, Cebu. Uy, wow. All the way from Cebu City, madamo gida nga salamat. Ma'am Inday Blaza, nakatutok naman, kag si Bebe Gregorio Yulo, good evening, kag si Ma'am Rhea May Ladio, nga nakatutok na sa aton sining pagpangalagad. Si Ma'am Connie Laparan, good evening, nakatutok man sa aton sining evening newscast mga kaaksyon na. And sige, padayon lang sa pag-comment sa aton sining Facebook Live. We have 17,000 Facebook Live viewers. Wow, thank you all. Thank you. And by the way, sa mga kaaksyon naton, nagsige-sige sa mga aton sining promo online or dakop ka promo sa Aksyon Radyo Bacolod. Wala na kita sang roleta mga aksyon, no? Ang ginaubra sa karon kung matabuan nga madakpan ka mo sang patrol nga naka-tune in sa Aksyon Radyo Bacolod on air man o online matagan ka mo sang 500 pesos plus bugas plus amag halin sa DYEZ. So amo na siya ang pinaka-latest bong promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Sige sa mga Facebook Live viewers naton, kapoy adli ba? Kaya mo na din. Sa mga Facebook Live viewers natin by the way, mayroon mga mitag sa tagsa ka mga individual Facebook pages. Basta baka visit ka mo later mga kaaksyon. Please do like and follow our Facebook pages. Search lang Aksyon an Defensor, Aksyon an Defensor, and then Aksyon Dale Salazar. Pwede man, iba natin ka mga members ng news team. Aksyon Eden, Aksyon Dorel, Aksyon JM, Aksyon Rex Cantong, kag iban pagid aksyon ano. So dila ninyo makitaan ang pila namon ka mga ganap sa kabuhi mga kaaksyon sa amon sintag sa tag sa mga Facebook pages. Madam? Sige, by the way, sa mga active sa YouTube mga kaaksyon, araman nakita nyo man kuda sa YouTube, no? Search nyo lang John Dale Salazar. Kag syempre ang Aksyon Radyo Bacolod. Click like and subscribe para sa aton sining mga kaaksyon nga active permi sa YouTube. Madam?
Ana na. Sige, Sana ko ni karon. Sako subong si Action Ann. Sige, Sir Ray Flores Barioga, we have additional greetings sa ato sa inyong comment section. Good evening, mga gabi dala sa inyo. Si Ma'am Homa Lomena is watching. Salamat, Gid. Kag si Juice Dreyfus. Diin na ang news. Dugay pa, sir, ang news kay Subong. Ang amon sining ginaubra, greetings. Samtang commercial break kita on air sa radyo. Meron kita sang gap or time para makatamyaw sa aton sa mga ka-action nga nakatutok online sa YouTube channel kag sa Action Radio Bacolod Facebook page. Sige mga ka-action, padayon lang sa pagtutok tira. Please share our Facebook Live. Kag magabalik kami dugay-dugay ni Action Ann pagkatapos sa mga balita lokal. Standby. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga, Tubtob sa Udto, Action Reports, First Portion, Action Balita Morning Edition, Action Hotline, Drama, nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Action Balita Banat Bulig, nga taga-syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo, las 5 sang hapon, sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon, kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Action Reports Afternoon Edition, Action Firing Line, kag Action Night Patrol, may tubtob lang. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippines Standard Time alas 6:11 kagkaron na sa detalye na sang mga balita lokal. Ginaprubahan sang SP Bacolod ang pag-amyenda sang ila sining internal rules matapos ang pagpabora sang 7 samtang 4 naman ang nagpamatok sila sining regular session kinasang hapon Miyerkules. Ang mga nagpamatok kamong Sunday Councilors Renesito Novero, M. Ang, Israel Selanga kag Cindy Rojas. Nagpabor naman Sunday Councilors Al Victor Espino, Jason Villarosa, Simple Distrito Pausi, Vladimir Gonzalez, Celia Flor kag Calao Pantevella. Wala naman nakatambong Sunday Councilors Ayesha Joy Villaflor kag Lady Glass Gonzalez Palen bangod yara sa official trip. Samtang nagserbi naman nga presiding officer bilang acting vice mayor si Councilor Jude Tadeo Saisona. Ginpahag ni Espino nga kalakip sa ginamendahan ang pagpasa sa mga correspondences sa kon agenda +2 sang udto sa kada Martes nga daw sa kada semana magluwas sa mga agenda nga gin-certify nga urgent sang City Mayor's Office. Gin-consolidate man ang pila ka mga komitiba nga nagresulta sa 28 na bilhin humalin sa 32 ka mga committee. Ginpahag sang konsehal nga mayaraman sang Ordinance Day o kung talakayon lamang ang mga ordinansa sa una kang ikatatlong nga semana sa kada bulan magluwas sa kun urgenta. Ginamyandahan man ang pulisa angon sa committee chairmanship nga tanan nga miyembro sang SP ang dapat mayara sang chairmanship, vice chairmanship kag membership. Hindi parehas sa tinanikdan nga council nga kada isa ang may kapin tig duha ka mga komitiba. A so-called ordinance day where all ordinances shall be included in the week's agenda to be discussed and deliberated. Ordinance day shall be during the first and third week of every month. No ordinances shall be included in the agenda during the second and fourth week of every month, not unless it is deemed urgent. Nabatian na si Councilor Al Victor Espino. Samtang patay ang 21 anyos nga driver sa motorsiklo matapos nalapakan sang 10-wheeler truck sa Banwa sang Morsha sinila mga hapon. Ang napatay ginilala sa kay Andre Liching, residente sang Purok Ipil-Ipil, Barangay Blumentritt sa Banwa sang Morsha. Suno kay Police Corporal Vergil Semido, ang traffic investigator sang Morsha PNP, ma-overtake kung tani si Liching sa duha ka truck nga nagaguyuday kag kargado sang tubo apang naalang-alang bangod nga may naga-park nga salakyan sa unahan, rason nga ini ang nagbalik sa linya. Dugang pa ni Semido, magapatunga naman kung tani sa duha ka 10-wheeler truck si Liching apang wala sining makita
nga may tow bar, rason nga nakabunggo, natumba kag nanapakan sang ginaguyod nga salakyan. Ang duha ka driver sang Isuzu 10-wheeler truck amo sanday Esperidon Albances, 58 anyos kag residente sang barangay Gimbalaon, siyudad sang Silay, kag Larry Salanatin, 53 anyos, residente naman sang barangay E. Lopez sa siyudad sang Silay. Ang duwa yara karon sa kustodiya sang Morsha PNP kag nagahulat sa desisyon sa pamilya angot sa resettlement. Sa iban nga balita lokal, nagdangat na sa 330,621 ang kabugusan ng mga botante sa siyudad sa Bacolod. Ginpahag ni Bacolod Election Officer Attorney Katrina Trinio Canya sa among nga numero 100,697 ang mga botante para sa sangguniang kabataan. Sa SK voters, may man sang 4,103 ka mga botante nga nagaedad 15 tubtob 17 anyos. Ginpahag sining nga nakasumitan ng ilaw opisina sang Project of Precinct para sa mabot nga barangay kag SK elections. Liwat pahayag ni Trinio Canya nga nagasunod lamang sila sa calendar of activities ng COMELEC. Apisas ng panawagan nga ipaisol ang piniliay sa Desyembre 2023. Gingklaro man sining wala pa sang pagbago sa schedule sa filing sang Certificate of Candidacy nga gintala na sa Oktubre 6 sa tubtob 13 2022. Talaga nag-prepare kita for the barangay and SK elections natin for December. Matapos na kita nag-submit na kita sa ating na project of precinct. So as of now, ating na total registered voters is 330,621. Nabatian si Bacolod Election Officer Attorney Katrina Trinio Canya. Ginalauman ni Malo Paroco, ang Public Relations Officer sa Central Negros Electric Cooperative, nga magabarato ang presyo ng kuryente sa masunod nga bulan matapos ang gindugang 0.22 cent o kuna 22 centimos kada kilowatt hour sini nga bulan sa Setyembre. Suno kay Paroco, gin-charge sila sa National Grid Corporation bangod nagsala sila sa pagsuma sang billing para sa bulan sang Enero tutub Pebrero sini nga tuig. Kagkaroon lamang na diskobrehan na rason nga gilayon gin-charge sa Seneco kag gin-charge man sang ahensya sa mga konsumidor. Dugang pa ni Paroco, nagligad nga bulan yara lang sa 15 pesos kag 47 centimos ang kada kilowatt hour sang kuryente. Samtang nagapabilin nga nagapungunang syudad sang La Carlota sa bilog nga probinsya kun kinamuon sang pumuluyo nga nabakunahan sang COVID-19 booster shot sang paghahambalan. Ginpahayag ni La Carlota City Mayor Rex Halandoon nga pisag nga yara pa lamang sa 24% sa iyang mga residente ang nakabaton sang booster shots. Nagapadayon ng kampanya sa iyang administrasyon para kumbensihon ang publiko. Ginpahayag sang alkalde nga ang ginpatuman sang syudad nga no booster shots, no entry policy sa City Hall. Ang isa man sa mga tikang nga nakabulig sa mga lihok. Gingkaro man sini nga yara pa ang pamahog sang pandemya gani mas maayong kung padayunon man ang paghalong kag kooperasyon sang publiko. Sa balita, una sa aksyon! Action Radio Philippines Standard Time, alas 6:17. D3 Biofood Supplement makaaksyon na kung sa pagpabakod lang sang resistensya wala gid sa may makatupong sa D3 Bio. Bangon Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters, kag mga eksena sa atong drama komedya, nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon.
And we are back online mga ka-aksyon para sa atos nga pangalagad sa mga netizens nga nakatutok sa mga nagkalain-lain nga social media platforms ang DYEZ. Sa bago gid lamang nakatutok, good evening and welcome sa atos nga evening newscast. Si Franklin Panagiton, good evening Action Radio. Mayong gabi man. Uy, si Madam Elizabeth Kamala, bago ko lang siya nakita sa aton sa comment section. Kamusta ikaw, Ma'am Elizabeth? Good evening man kay Mary Ann Joso. Good evening gali sa may barangay Kabgab, family Joso kag Estoya Meraflor. Sige, good evening. Kag si Ma'am Ana Sinoro nakatutok naman sa aton sining pagpangalagad. Gumarap ka na. Natapos good man. Natapos good man. Greet ko no ang STDB. Ara na ha, nag-greet ko na. Salamat kid sa pag-monitor. Yeah, si Ma'am ano tinag-abot si Ma'am Mary Ann, tapos si Novi Magapan mayong gabi action day, nag-monitor kami din sa may barangay Pandanon DSB. Sige, kamusta ka mo dira? Tulutog daw siguro dira sa may DSB action or hindi pa man. Kaya mo na yung sa mga simoy ng hangin kag nagapalapit ang Desyembre. Matamat na nga nagakabat siya gan. Ha? Gift. Ala, wala ka dali nag-on. Sorry. Ang gift ko, Dale. Di ba? Gansulit ko liwat. Una mo ko Japon. Sige wala man may nag-notify sa ato nga wala ka dali nag-on ng imong sining microphone. Sige, 15,000 Facebook Live viewers. Thank you so much. By the way, sa luwat naton nga mga ka-action nga nakatutok online. Please follow, visit, and click like and follow nga mo sining mga tags sa mga Facebook pages. I-search nyo lang, Action and Defensor. Action and Defensor. Click like and follow. And then Action Dale Salazar, mga ka-action. No? So, lingaw-lingaw tada sa aton silang Facebook pages. Kag engage ka mo sa amon sining mga post. Yes, Action Dale. Ako na naman, ay ginagawa yes, ko. Action Dale. Okay na. Si Ma'am Novi Magapan, mayong gabi, nag-monitor sa Pandanon DSB. Salamat! Sige, sino pag ini? Si Ma'am Jovi Monares. Good evening ko no ho. Mayong gabi, mandara si Ma'am Jovi. Mayroon na nga pag-monitor. Subong iya nga, medyo maburbog na nga. Gabi. Gabi. And ang ato nga Facebook page, ang ARB Action Radio Bacolod, eligible na makabaton sa Facebook stars. Basta may mga free stars ka ba na maka-action feel free lang ipadala, no? Kung hindi nyo gusto sa ARB ipadala, pwede man sa among sining mga Facebook pages. Kay allowed, eligible man kami nga magbaton sa Facebook stars. Okay. Si Ma'am Elvira Gilogo, good evening. Salamat sa pag-monitor. Nailang. Ano ko? Busogid ko guro ay. Busog kag kapoy kagid Eddie. And para sa atos ini nga Christmas countdown, September 21, 95 days before Christmas Day mga ka-action, and 102 days before magtakop ang year 2022. Oy, damo na excited. Kay ti action an 2020, 2021, 2022 do ka pandemic time. Hopefully kung sa US daw ginatanaw nila nga tapos atong pandemya, hopefully sa 2023 mas damo nga mga good news kag blessings ang aton sini nga mabaton. Uy, nag-increase kita sa 21,000 Facebook Live viewers. 22. Uy, thank you guys. Amo na ba? Facebook Live selling lang. Thank you guys. Thank you. Sige, si Sir Rene Legahen nakatutok, nakahingagaw, mayong gabi liwat naga-monitor gid sa buong sa may barangay Abu Murcia. Sige, salamat kid. Sa Manini guro mo ano ga? Sa cashew. Oo. Cashew. Sa kasuya. Sige, sila ni Ma'am Jinky Dialagton dira sa may Rochester, USA. Good evening dira sa inyo, no, kag si Mr. and Mrs. Mayo. Sige. And sa atin silang Mascara Countdown, mga ka-action, few days left na lang anto sa Mascara Festival. So, see you around sa Bacolod City siling October 2023. GTX 500 capsule, mga ka-action,
This is My Life. This is My Life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Kagkaroon sa detalye na sa mga balita nasyonal. Nanawagan ng sa kagrupo sa taxi operators sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB nga tugutan ang pagpasaka sa ilang flag down rate agud mabuligan sila sa epekto sang padayon nga pagsaka sa presyo sang gatong. Ginpahag ni Philippine National Taxi Operators Association President Attorney Jesus Manuel Suntay nga tama kakulang sang flag down rate para sa taxis kag transport network vehicles services sa konti NVS nga ginpasagaan lamang sang 5 pesos. Suno kay Suntay, ang 5 pesos nga saka nagdugang lamang sa isa ka gatos kung nag-average sang 20 ka mga pasahero sa kada adlaw. Ginpathag man sining ang ilang ginaduso nga 60 pesos nga flag down rate. Ang ginbase man sa kada litro sang gato nga ilang mausar kag ang kadamuon sang ila pasahero sa kada adlaw. Ginaduso ni Chief Presidential Legal Counsel Juan Ponce Enrile ang pag-revert sa 1935 Constitution kag mag-elect sang 48 ka senador bangod sa nagadamo nga populasyon. Sa pagpadayon sa Senate Constitutional Amendments and Revision of Codes Committee hearing sa hagna nga tuyo i-revise ang 1987 Constitution, ginpahayag ni Enrile nga ang karon nga charter nagbutang sa komplikado sa mga probisyon sa 1935 kag 1973 Constitutions. Suno pa sa anay Senate President nga ang 1935 Constitution ang malipot, simple kag mahapos intyendihon. Magluwas sa pag-revert, ginaduso man ni Enrile nga dugangan ang kadamuon sa mga senador o kun himuon nga 48 bangod sa nagadamo nga populasyon sa Pilipinas. Ginapabalik ni Kabataan Party List Representative Raul Manuel ang 10 billion pesos nga ginbuhin sa 93 billion pesos nga ginaduso nga pondo para sa state universities and colleges o SUCs para sa 2023. Suno kay Manuel, maapektuhan sining kapasidad sang 81 sa 116 ka mga SUS sa pungsod nga magapatuman na sang full face-to-face classes. Ginpahayag sini nga magaresulta sa pagnubo sa pondo sa maintenance kag iban pa nga operating expenses sa 115 ka mga eskwelahan ang pagbuhin sang 10 bilyones pesos. Palayag pa ni Manuel nga may 17 pa ka mga eskwelahan ang makakuha sang manubo nga pondo para sa personal services bangod man sa pagbuhin sang pondo. Ginpahayag ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla nga handa ng Pilipinas sagud i-deport ang 280 ka illegal employees sang Philippine Offshore Gaming Operator sa Pogo. Sunod kay Remulla, yara na sa ila kusodiya ang 280 kag may schedule pa para sa pagdakop sa dugang pa nga mga individual. Una ginpahayag na Remulla nga makigsapol ini kay Chinese Ambassador to the Philippines Wang Zilian may angod sa deportation sang Pogo employees. Sa mensahe ginklaro ni Remulla nga may komunikasyon na siya sa ambassador nga sa karon yara pa sa China. Samtang ginpahayag ni Justice Spokesperson Miko Clavano nga makigsapol si Remulla sa ambassador sa adlaw sang Huwebes. Action Radio Philippines Standard Time na size 28. Inyo nabatian ang kabugusan nga mga balita sa Action Balita Evening Edition. Karon nga daw Miyerkules, Setyembre 21, 2022, sa liwat kaming inyong mga tag-balita. Action and Defensor Lisa. Tag-Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio!